Swerte init, no? Mga puso Negros Occidental kay Iloilo nagapabilin sa extreme caution yung heat index category suno sa PAGASA. Samtang klase sa Bacolod City kag Pila ka lugar sa Negros Occidental suspendido tubtob buwas. Yaring balita nga atong gintutugan. Bangod ginalauman na ang pagtaas ng heat index kung mabasyagan yung init sa Bacolod City kag Negros Occidental sa 40 to 41 degrees Celsius. Ginpakamaayos sa Pila ka LGU ang kanselahon ng klase sa elementary kag sekundarya. Una na nag-anunsyo sa class suspension ng Bacolod City LGU. Samtang ibang state colleges kag university ang nagapadayon sa klase kag ang iban nag-online classes na lang. Sa Talisay City, apisar nga may suspension of classes, may pila ka mga manunudlo ang nagbalik sa mulutuan agud tapuso ng paperworks. Sa Talisay City, tanan nga level wala sang klase. Subong man sa Murcia, Kabangkalan City, Ibi Magalona, Himamaylan City kag patiman sa Hinubaan. Inintikang agod nga makalikaw ang mga kabataan sa heat stroke, exhaustion, kag pamalatian tugas ang tuman kay init. Aga hapon gid ang paligo sa mga bata namon kay hindi magwantang kainiton. Mapadala kami sa mga modules para at least continue Japon ang learning sa mga bata maski ara sila sa balay with the aid sa nila nga mga parent. Sino sa DepEd Region 6 sa pareho sini nga mga sitwasyon may ligwang LGUs nga magsuspende sang klase. Apang kinahanglan nga mag-shift sa alternative delivery mode agud makapadayon sa pagtuon ang mga bata. Sang tinalikdan niya si Mana na record ang maximum heat index sa Western Visayas sa diin na batyaga ng 41 to 43 degrees Celsius ng init. Subong adlaw sa forecast ng PAGASA, ang maximum heat index yara sa 35 degrees Celsius sa Iloilo, samtang 40 to 41 degrees Celsius ang mabatyagan sa Negros Occidental. Suno sa PAGASA, yara sa extreme caution ang heat index category sini kag ginahanglan nga magdala sang panagang sa init kag magbalon sang tubig. Under mangyapon ini siya sa aton nga tinatawag nga extreme caution category nga posible magdala kang heat cramps and heat exhaustion are possible, and then continuous nga activity could lead into heat stroke. Ang pinakamay estudyante sa Pavia National High School nagareklamo nga nagalingin ang ulo bangod sang tuman kay init sang tiyempo. Bangod sini, hindi naman sila makakonsentrate sa ilang klase. Bisan sa tuba, makailiktipan ka balas ng Japon. Tapos lasig maglingin ulo ko sa init. Lalo na kung magwa. Hindi ko ka-focus med sa klase because like every time nga maano ka mabalas, kailangan mo pahidan. Samtang, handa man ang Iloilo City nga magsuspende sa in-person classes sa syudad sa Iloilo kung irekomenda sang DepEd-Iloilo City. Kung makatawag sila kag mag-request call off, I have no problem. Work from home lang sila. Tagad lang assignment. Opod, Kiril Gasilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.